Pamilya Labuson magadangop sa National Bureau of Investigation 6. Agud imbestigaran ang pagpatay sa 19 anyos nila nga bata. Iloilo City Police Office mas pasangkaron pa ang seguridad matapos ang asud-asud nga shooting incident sa siyudad. Si John Sala nakatutok. Nagpadulong kahapon sa opisina sa National Bureau of Investigation 6 ang asawa ni SB member Larry Labuson agud hinyoon ang ahensya nga imbestigaran ang pagtiro patay sa ila 19 anyos nga bata nga si Carl Dominic sang Sabado sang gabi. Suno kay Labuson nagdangop sila sa NBI hindi bangod wala sila sang salig sa pulis kundi agud mas mapadasig pang investigasyon. Mas maayo kung mas madamo ang nagabulig. Kay ang amo niya purpose nga mapadasig ang pag-sulbar sang kaso. Subong adlaw ginpuli isang pamilyang bangkay ni Carl Dominic halin sa Puneraraya. Ginmanduan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang kapulisan nga mas padasigon pang investigasyon. May mga CCTV footage na nakuha ang Haro Police Station nga makabulig sa pagsulbar sang krimen. Nagpasalig man ang Iloilo City Police Station nga mas pasangkaron pa nilang ila security plan sa syudad. Ang pananatong ng mga quarantine control point nandira sa Bituon, sa Tagba, dito sa Lanit, diri sa may Muhon, diri sa may Ibawan, na magkandak sila sang natawag naton nga random check. Madumduman niya sa nagligad nga si Mana, isa ka food delivery driver ang gintiro patay sang isa ka security guard sa isa ka mall sa syudad sang Iloilo. Naghinyo naman sang kooperasyon halin sa publiko ang ICPO. Through the cooperation sa aton na mga stakeholders and collaboration with other community na naton ma-maintain naton ang peace and tranquility diri sa Iloilo City. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.